Hello mga besh! Good morning! Maayong aga, maayong adlaw. Pasensya na mga besh, sa akon nga itsura nga anyag nga marinis-rinis. Wala pa ini nakapaligo, kag bago lang ako sang bugtaw. So mga besh, isa man bala kamo sa mga nalingaw sa trending kag permi nyo lang mabatian sa radyo, permi nyo lang makita sa YouTube ang manok nga pula. Pwes ako mga besh, wala gid ako nalingaw sinang manok nga pula. Kay nga hasta subong nagalibog man gyapon ng akon nga ulo kung ano gid man bala ang nauna, itlog or manok. Sinong makasabat? Di ba? Wala. Hasta subong ginabaisan yung managyapon kung ano ang nauna, itlog o kon manok.